Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pizza 27 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga atong talakayon karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasangkagaw
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Pinakalawig nga suna, malapit 3 ka oras. Pero nakanutar ka mo, napanilagan nyo, ang suna kahapon, lain sa ikalima kasuna sa nagliligad, nga medyo may kabuhi, daw puno sang mudo. Kahapon, daw kaluya, no? Kay Presidente Rodrigo Duterte, gapilak sa mga tinaga, daw wala mudo, daw wala kabuhi. Basi kung may ginabatyag ang Presidente. Pero sa nasiling tana, halin sa nahauna nga suna, hasta sa katapusan nga suna, wala madula gyapon ang iya sini arangkada kampanya kontra droga. Pero luyag na ton kag sa hindi, ang droga nagapabilin. Kag ang droga, matapos lang ang iya termino, hindi ini madula. Amon sila sang korupsyon, bulos-bulos ang nagkalain-lain nga presidente, wala kag hindi madula ang korupsyon. Amo ina ang matuod. Ginulan man sang aksyon protesta ang suna sang presidente. Tutok gyapon sa militar kag kapulisan, benepisyo sang pulis militar, ginsakaan ng sweldo, pati pensyon kag tanan-tanan, proteksyon sa kapulisan. Ako naluoy lang ko sa pila ka mga sektor, naluoy lang ko sa mga manunudlo kag pila ka mga ahensya sa gobyerno nga dawala gid malabutan sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Base sa nabilin nga mga binulan sa iya pagpangalagad, mapili kita bag-o nga presidente, base pa lang sa bag-o nga presidente ang tanan-tanan makabenepisyo kung pasakaan sweldo ang isa ka ahensya, kinanglan pasakaan tanan. Standardization law ipatuman. Hulaton tayo na kung wala ini magtupa sa panahon ni Presidente Duterte base sa masunod nga presidente. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio!
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say. Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Ang masunod Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Una nga bulawan, nagapangibulahan kita sa weightlifter naton nga si Hidilyn Diaz. Una nga bulawan, nakuha sa Olimpiada. Baw dako-dako, no? Daw 33 milyones, bala mo? Amak mo? Nag-kampiyon ka? May ara ka bulawan, ang imo gingamit, ang imo lang kusog kag abilidad. Pero bugal ini, dapat naton ini
dayawon kay bugal ini sang pungsod Pilipinas. Makbubulawan niya mo ang nakuha ni Hidilyn Diaz. Ang kung 33 milyones is 33 milyones nagakadapat di man nga batunon ini ni Hidilyn sa bugal nga ginhatag niya sa pungsod Pilipinas. Damo pa ni nga mga atleta ipangamuyo naton nga madamo nga bulawan ang aton maangkon. Kag isa pagid nga aton ipangamuyo kag buylugan nga dapat gid si Senador Manny Pacquiao magadaog sa iya engkwentro sa boxing. Dugang nga mga katungganan, dugang nga bugal sang pungsod Pilipinas. Mabuhay ang aton sini mga humalampang. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio.
Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanta. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYE. Radio Philippine Standard Time, las 6:55. Ang masunod nga isyo, idul Action Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Dugsing ta politika. Kahapon ga monitor ako kay Councilor Wilson Gamboa Jr. Gikan sa bakbaya na magapapili ini sa pagka vice alkalde sa siyudad sa Bacolod sa 2022. Siling ni Gamboa, bukas siya nga mangin running mate ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez o kon mangin independent. So ambot silingon, kon kuwaon siya ni Benitez nga busy, okay na siya. Kung hindi, independiente, maarang ka gihapon siya. Di sila niya, respetuhon niya man ang mangin desisyon sa nganay kongresista. Balantayan ini, manami ini nga inkwentro pananglitan, batuno ni Benitez si Gamboa, nga mangin vice mayor niya, kampyon ini, nga sambua sa siyudad sang Bacolod. Ba, nga subong palang daw medyo mapreparar ni sang husto, si Vice Mayor Elced Pamilyaran, may inkwentro na siya. Si Councilor Wilson Gamboa. Tapos nagyang termino mo sa pagka-konsihal. Kaya man siling ni Councilor Wilson Gamboa, duwa ka posisyon ang niya ginapilian pagka-vice alkalde o kon kongresista. Pero kung batunon abi siya ni Albi, ti vice mayor gid siya. Pero kung hindi, independiente ko no. So balantayan ini. Gaamat-amat sadya ang politika sa siyudad sang Bacolod. Manamit nga inkwentro ini. Balantayan nga inkwentro ini. Bing Lunardia Albi Benitez. Elced Pamilyaran Wilson Gamboa. Ba, daw masandukot ang inkwentro sa siyudad sang Bacolod. Balantayan ini. Manamit ini
bantayan nga politika sa siyudad sa Bacolod. Sigurado ako ang bilog nga probinsya ang ila sini konsentrasyon sa eleksyon Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:59. Mabalik ako pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
kay Karen Joy Amar Mangoso. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.